Ayon kitang duwa. Catherine kag Jojo samtang nagaatubang sa altar. Nga ang daw matyagan ko daw kasakit sa heart ko. Nagasakit ang tagipusoon ko nagatulak sa ila. Pero hindi. Kinangan palabagan kong ilakasal. Kinangan hindi madayon ang kasal sa duwang ini. Catherine, ginabaton mo bala si Daniel nga imo mangin bana kag mangin kapihak sa imo kabuhi tubtub sa imo kamatayon? Karon sa katapusan ng bahin sang aton istorya sa Naisyaga Channel Joke Time Drama. Basyan. Oy, malipayon nga pag-abot, Paremondeng. Paribeloy. Ay, bayo nga pag-abot, Pribundeng. Ay, bayo kay Ari ka sa kasal ni Catherine kag Jojo. Di bala Premiloy. Oh, makaon ka ba? Ay, kumusta na ka mo? Bawari na ako, nakapauli, naghigagaw, gid ako para sa kasal sa katong magapo. Okay, gid kami Paremondeng ah. Jojo, Catherine, sus, maayo kay nadayon di man ang inyo yung plano nga pagpakasal, do? Salamat Lolo Mundeng. Mayo gid kay nakapauli ka man sa kasal namon. Ay, sana all. May katuman na gid man ang inyo handom nga duwa. Gani man. Samtang si Lolyo ya daw galutaw gyapon sa turugban ng iyang handom. Oy, Pareho man sa akon bala, lagalutaw man sa sabaw sang kadyos, baboy kag langka. Ano karabit sila? Oo. Sige oy, kasadya sa aton di ah. Ari mga regalo ko sa inyo. Ari. Baw, malipayon gid kami ni Premiloy. Di bala Premiloy. Ara sa salakyan. Boy ng mga regalo ko sa iyo, Jojo. Catherine, pasalamati nyo lagi na kayo mo. Lagi din ang mahatag ko sa inyo. Salamat gid Lolo Mundeng sa mga regalo mo. Salamat gid Lo. Siyempre, wala ko kalimpra na ako diri crush. Si Sky. Inday Sky, ara ka na. Ari man ko Lolo Mundeng ah. Hala, ako galing crush mo? Ako man palang naliyagan ni Lolo Ilyong. He, wala problema. Ito ba ayaw kay Ali ka? Ayaw. Ara, may regalo ako sa imo. Ara ho. Abaw, ako ni galing mga regalo. Inang isa ka dako nga mag-imo ina. Uuwi mag-grocery, madakang mga bayo. Mga pampagwapa, bala, para gina sa imo. Salamat. Ba madugang gining akon kagwapa. Ako na lang pili. Balas kay, bayin na lang ni Esprit Mundeng. Rinagaw ka mo. Abot ko na sa bawat ngiti mo. Hatid ay ligaya. Sa bawat halakhak, ako'y sumasaya. Ang puso kong ito'y tanging ikaw lang. Ang sigaw ng damdamin, ikaw'y Yari kita karon sa sulod sang simbahan sa pagsaksi sa pagtambi palad sang duha Daniel kag Catherine. Gani ang tanan magtindog para magupod sa seremonya sang kasal.
ng duwa. Catherine kag Jojo samtang nagaatubang sa altar. Nga daw, pumitsagan ko daw kasakit sa heart ko. Ang nagasakit ang tagipusuon ko, nagatulok sa ila. Ano ba lang himuon ko? Balabagan ko ba lang kasal sa duha? Pero, kung balabagan ko sila, basi kung... Pero hindi. Kinangan palabagan kong ilakasal. Kinangan hindi madayon ang kasal sa duwa ini. Pero, kung palabagan ko, basi hindi kami tanan makakaon. Basi hindi kami busog. Basta ni Ichoy Albino ka Ichoy Duming nga danay ka prepararman. Ay. Sige lang, Catherine. May lugar ka man tanis sa tagipusoon ko pero mas laba ang palayas ang tiyan ko sa tagipusoon ko. Ay, nako. Bayin mo na sila. Ang importante, may pagkaon. Catherine, ginabaton mo bala si Daniel nga imo mangin bana kag mangin kapihak sa imo kabuhi tubtub sa imo kamatayon? I do, Father. Daniel, ginabaton mo man bala si Catherine nga imo mangin asawa bilang kapihak sang imo kabuhi tubdob sang imo kamatayon? I do, Father. Kung ginabato ninyo ang isa kag isa, magpangamuyo kamo kag magpanumpa upod sa akon. Kat, sang una ko palang ikaw nga nabatian, sang nagalakat ako sa dalan. Abi ko, suplada ka. Gali kay magustuhan ka sang kasing-kasing ko. I love you, Catherine. Salamat sa pagbaton sa akon. Bisan hindi ako makakita pero nabatsyagan ko ang imo matuod-tuod nga pagpalangga. Jo, hindi ikaw ang lalaki nga tipo ko. Pero sa dalayo nato niya pag inugdanay. Nabatsyagan ko nga palangga ko gid ikaw. I love you, Jo. Higugmaon ko gid ikaw tubtob sa katubtuban. I love you too, Catherine. Hindi ko gid ikaw pag ibaylo sa iban. Karon kinabato na ninyo ang bendisyon sang kasal. Sumpaanay ka mga duha. Kag yari batuna ang singsing kag aras bilang tanda sa inyo paghigugma. Daniel, asawa mo na si Catherine. Ganay karon, tagaan mo na siya sang matuod-tuod nga paghalok sa iya agod nga mangin pamatuod sang tanda sang inyo paghigugma. Sa di naasahang panahon at araw, ika'y dumating, ika'y natanaw. Tadhana ika'y ganda, ika'y binigay. Pag-ibig na wagas sa akin ibinigay.
Salamat Panginoon sa iyong biyaya. Kami pinagtagpo, walang pagdududa. Mabuhay ang bagong kasal! Mabuhay! Sa puso mo'y ako, pag-ibig na tunay, walang hanggan. Sa bawat araw kay aking Uy, hala! Doon si Tuto Enrique man ako. Oy, mas kubado! Oy, Tuto Enrique! Ay, Enrique, maayong Oy, aga sa maayaw ba? imo. Kay nagkilitanay kita diri sa kasal ni Catherine kag ni Jojo. Ay, oo, upod yaman ko ni gani. Hala, si Christine Dilao. Ay, ala kagwapa sa imo, balaten. Oh, si Lolo Miloy ka makadto diyo. Oy, are kami ah. Ayos ba nagporma ko? Wow! Paramiloy kagwapo si imo Paramiloy no? Dugay ko nagbaloy Uy, hala, grabe si Lolo Miloy oh, pormaya oh. Mao gabi nukol pang kilid ya oh. Pwede na ko, Base wallet na nilulabas siyang. pwede na ko maghambal nga. Kamo, ginakasal ko, mas kubado kag Ros. Ay, hala, base sa sunod, kami naman ang kaslon. Kung masunod pa. Hindi. Hindi, Lolo Ilyong. Lolo Miloy, Ah. kami ni Christine Dilao ang mapakasal. Kantahan ko kamo kaslon no? Oy, anong kantahon mo Paramiloy? Christine Dilao, Dilao. Oy, Wala, Robotino. Ay, ang isa sa mga rival ni Jojo sa una ho. Nakita na kita, di ba? Gani man ho, nagtingob kita de. Bayhoy na kamo, ayos na. Oo, okay na kami ah. Kaya nabato naman namon nga wala na kami sang tsansa kay Catherine. Uy, hala, si Pet ho. Ala! Ari mo Kinaot na di, oh. May kanamo sa kikaot. Bayo. Abo ba tuod ho? Ari man ko bala. Uy, Siyempre. aris na. Oy, ang mga bulsa nyo ha, hindi nyo pagpangsunli ang litson. Hindi man kami aparyo kay Lolo Miloy. Ayan ah. Sadya sa aton, di ba? Ay, oo, matuod ho. Uy, hala, si Marisol kag si Marites oh, ang mga pormahan nila oh, grabe ba? Ay, naku, gapangita gani ko di kay Sky ho, kay gusto ko siya nga masaot man sa tunga ah. Ha? Nga haw? Masaot si Sky sa imo haw? Ay, nay ko masugot siya sa akon, di bala Parmiloy. Masugot na siya. Oh, sige, matililipon kita kag magkinasadya. Yehey! Okay, kay balong ako nga ang tanan-tanan, malipayon gid sa kasal ni Catherine kag Daniel. Antis ang tanan, antis kita magpadayon, pambalong tanay ang aton nga mga maninoy, kag ang aton nga mga lolo. Ilabi na gid si Lolo Ilyong, nga lolo ni Jojo o kon ni Daniel, kag si Lolo Miloy. Okay? Una naton pambalon si Lolo Ilyong. Ang message ko lang no sa inyo, Catherine, kag Jojo, bilang lolo ninyo, pabakura ninyo ang inyo matuod-tuod nga paghigugma. Kinahanglan, matuod-tuod kamo magpalangga sa isa kag isa. Ay, thank you. Okay, salamat Lolo Ilyong. Okay, ari si Lolo Miloy. Lolo Miloy, ano ang mensahe mo sa aton kalaslon? Lagi kebetulan mbak ko. Ay, tulungan mo lang. Ay, babal ko lang sa mag-asawa. Hinay-hinay lang sa pagkaon. Kaon bala kita dabo ko sa pagkaon si Bubo. Yes. Si Jojo, mayo ni siya nga bata. Kag mayo ni siya nga masaista. Sa iya pamilya nagabulig ni siya. To keep up the good work. Kag
enjoy the rest of the season. Okay, thank you. Wow! Kanami isang message ni Lolo Miloy. Kag pagasunda naman ini sa aton nga mga maninoy kag maninay. Ang balo naman naton si Lolo Puloy, isa sa mga maninoy. Lolo Puloy, ngayong aga sa aton mga pinalangga na malambong diri sa sining kasal. Sa kalawig-lawig sang relasyon sang duwa na dayon manggid ang kasal nila. Ang akon lang nga maminsahe sa inyo, Jojo kag Catherine, kabay pa nga mangin mabinungahon ang inyo pagpangabuhi bilang mag-asawa. Kabay pa nga mangin maayo lang ang inyo pag-upod kang ang paghangpanay, pagpalanggaanay, kang puno sang gugma mangin mapinadayonon ng sanghapon. Hindi niyo pagsunda ang lolo ni Catherine, si Premiloy, hindi niyo na pagsunda ang duwa. Ngang ATM lang ni Basyang ang inalaga siya. Papadaugan niya si Puloy. Papadaugan ikaw niya si Puloy. galing Sinawayo na siya. Papadaugan niya. Kung may ATM si Daniel, ikaw na yauyat. Di mo yung pagsundon niya nga si Lolo mo yung Miloy, among gauyat sa ATM ni Lola mo Basyang, ha? Pero seryoso na bahin, kabay pa nga mangin sulon doon na example ang inyo relasyon nga duwa. Catherine kag Jojo, kag bilang inyo maninoy, nagapasalamat ako sa oportunidad na ginhatag niyo sa akon, na ginkuha niyo ako bilang inyo isa sa mga ginikanan, bilang inyo maninoy, anuman ang inyo mga problema. Handa ako mamati kung gusto niyo sa may masiran sa inyong problema, hindi niyo pagtala sa away. Kaya kung mag-away ka mga duha, huwag ka mo sinasang paabuton. Dapat, kung may pagsungguranay, hindi na pagpalabuton pa ang aga. Inahanglan sa adlaw pa lang na or gabi pa lang na matapos na inang pagsungguranay o kunang away-away kung hindi paghangpanay, ha? Hindi niya pagsundon ang ibandera nga maagahan lang, hindi pa mag-intindihan ay. Labi na kon si Premiloy, ang hindi gani pagpahulamon sa ATM ni Bastian, nasunggod na siya. Wish ko lang na mangin successful ang inyong pagpangabuhi bilang mag-asawa. Sa gihapon, salamat bilang inyong maninoy. Madamo din nga salamat sa tanan kag mayong aga. okay. Ang masunod, amo naman ang isa sa mga maninoy, si Kuya Hil Andan. Congratulations sa inyong ni Ihada Catherine kag Ihado Daniel, no. Ang mensahe ko lang blas kasal nyo nga duha. Ang nami gid sa mag-asawa may respeto sa isa kag isa. Kabalo ko mo, hindi ginaton malikawan, no. May mga misunderstanding, may mga miscommunication. So ang pinaka the best gid Ihada, istoryahon mo si Ado, no. Kag hindi niya ko magpaaga pa na mag-away ka mo nga paagahan niya pabla. Kung pwede mo lang magbinugnuhan ay pila lang ka oras, himuon gid naton nami gid respetohon. Ikaw Ihado Daniel kay lalaki ka, ibutang mo gid sa paminsaron mo nga hindi sa tanan niya tion ikaw lang insindihon, hindi sa tanan niya tion ikaw lang ang pamatian. Dapat kabalo ka mag-insindi, kabalo ka man mamati kay Ihada. Mo man si mo Ihada, di ko na pagsuliton pa. Amo nang himuon niyo sa isa kag isa, no. Respeto kag maayong komunikasyon kag of course ang pagpangamuyo gid yung mabakod kamo.
Okay? So, ihada, congratulations. Okay, salamat gid. Ari magasunod, si Lolo Munding. Salamat yun. Ang mahambal ko lang do sa bagong kasal. Congratulations kit sa inyo nga doha. Jojo kag Catherine. Kabay pa nga magmalipayo ng inyo nga pag-upod. Kag bugayan kamo sang madamo nga bata. Ari man lagi ako dis lulon yung munding. Kabaga asikaso kung ano giba ng inyong kinahanglanon. Tawagin nyo lang ako kung may mabulig ako. Kabay pa nga mangin na malipayo ng inyong pag-upod kag nga bugayan ka mo sang maayo nga pangabuhi. Malipayon din nga pagtambi-palad sa inyo. Kagabay pa nga magatambi lang pero may gihapon ang inyong mga palad. Maayo gid nga paghanimon sa inyong kaduwa. Sana all. Okay, salamat gid. Ang masunod naman nga maghahambal, amo si Lolo Berto. Ang ako naman mensahe, Jo, Catherine, magpakadamo kamo namigin mang pamilya nga damo. Hindi matawag ang isa ka pamilya kung duha lang kamo, dapat may kabataan kamo. Hindi, dali lang. Nano to, si Pari Miloy, si Pari Ilyong, si Pari Puloy, nagkinaon na, si Pari Duming, kag Pari Albino. Tama na nga mensahe, maurutan ako karon. Sige na, makanto na ko sa lamisa. Okay, salamat Lolo Berto. Salamat gid sa inyo, no? Bro, pre, kadamo sa pagkaon, pre. Ay, oo, pre. Kadamo to dyan pagkaon, no? May puro ko pa mga paborito. Estopado, patutin, may lechon pagid ho. Kadamo kita, pre. Kung ano-ano na lang ang mga luto nga ginluto nila para sa kasal ni Jojo kag ni Catherine, ho. Mabirada kay kuya, pre. Kaon, pre. Kaon. Ay, oo. Grabe ba? O si Pre Albedo, hinay-hinay lang kay basi ko na basi ko maglain dyan mo. Abi, tagay ko panit, pre. Tagay ko panit. Hindi ka nila sa panit kay basi ko high blood ka. Ano? Hindi lang Pre Albedo. Tagay, kay ni ko, pre Doming. Tagay ko. Kay high blood ron, gid ko karon niya kung hindi ko kakaon panit. Pre Albedo. Ay, hindi mo pagtagaan sang panit, pre Doming. Hindi pre, kay basi ay doon ka. Kuna mo, dito ko masahilo sa pihak ng lamisa. At tutuda mo panit, dirak ka na. Pre Albedo, pre, di ka makadto. Dili ko sa pihak ng lamisa, pre Doming. Dili lang ko, kay damo di panit. Adibal ka Pre Albedo. Bao, nagamatika ka nagsugad sa usap ka pa nito. Hay blaron, kagani ka ron. Bah, ano ina? May kuot sa bulsa ya. Ano ina? Plastic? Mamuto siya. Mamutos ko kay para may sudan ko karon pagpahuli sa balay. Pamutsong ko niyang mga estopado. Patutin kaga ang lechon.
pre. Oh, nga nagpalapit ka di, Pre Dumeng. Dito ka lang sa imo lamisa, hindi ka rin sa akong lamisa. Uy, namutos ka. Huy, para masyudaan ko karon. Yawat pa na. Kabalo ka gabay CCTV, ho? Di pabutangan gini pre Miloy kag di... Ni... Ha? May CCTV, gali. Uy, kaon lang, hindi naman pamutos. Pre Dumeng. Pre Albedo, katuan ko siya labisa. Tapos sa siguro kaon kay Dodi sa katindugo. Ya, palapitan ko sa... Ya. Pre Albedo. Pre Dumeng. Di, malakat na kita. Tapos ka na kaon. No, hindi ko makatindog, Pre Dumeng. Uy, nanay ka. Ano idang nagatagas, oh? Namutos ka gid, mantika na sanggin putos mo. Hindi, Pre Dumeng. Di ano ba nagali? Naglalain ang tiyan ko. Ano pa? Nagtagas, Pre Dumeng. Pre Albedo. Apaw, maayo kay Ari ka man dire, Brother Picto. Madamo gali sa pagkaon dali, Pancho. Madamo tuod sang mga pagkaon dire. O sige, makaon kita. Ay, hinay-hinay lang kamo ha. Kagang kutsara, hindi nyo pagisulod sa bulsa nyo. Premilo, ikaw imo ya. Ay, hingagaw na kamo. Way problema. Kay kung kulang lechon, ari man ko. Ba, grabe nga kaon na lolo Miloy. Ay, Premitoy, ari ka man digali. Ay, ang bahaw ka na amin. Ikaw ya pet, busog ka lang pet. Eh, punay, ikaw ya punay. Ayos ka lang punay. Itan, okay ka lang itan. Okay lang ako na yun. Aba, ate, ano man bal mo yung Premiloy sa kalaslon ng Catherine ng Jojo? Di na sila tungaduaman? Abeg! Hindi, si Premiloy, nadun lang. Pa, maayong gabi sa imo. Ay, mayong gabi ba sa imo anak? Pa? Sa din si Catherine. Nagbulig siguro panghimos pa. Amo pala. Hanimo ninyo sa buong gabi. Kung pwede lang, hatagin nyo kami dayon sa ngapo Wala problema pa. Istoryahan ko sina si Catherine. Pero, Jo, Pa, salamat gid ha. Salamat gid sa pagpalangga mo sa akon anak. Kag sorry gid liwat. Pa, kapila na ka mo magpangayo sa pasensya ni Mama. Wala na yun ang problema sa akon. Eh, ano abi kay grabe ang pagpakanubo namon sa imo sadto. Pero subong, believe ako sa imo. Ngaman pa. Kay tungod ginhatag mo gid sa akon anak ang matuod-tuod nga pagpalangga nga hindi mahatag sang iban nga lalaki sa iya. Salamat man pa. Salamat sa pagbaton nga manginkabahin man ako sa inyo pamilya. Sige Jo, preparar Sa ano pa? preparar kay dugay-dugay may sambuwa naman ka mo ni Catherine.
Abi mo, Jo. Malipayon gid ako katama. Ako man kat. Daw hindi ako makapati nga sa sulod siyang pila ka tuig. Ang aton niya pakigbato. Ang aton ni ginhimo. May bunga na. Palangga ko gid ikaw, Jo. Palangga ko man ikaw, Catherine. Abi mo, malipayon gid si Maninoy Baltasar para sa aton nga duha. Malipayon gid ako kat. Tungod madamo sa nagasuporta para sa aton. Ay. Nagaano ka, Kat? Kuhan, nabudlayan abi ako sa gown ko. Ara abi sa likod ang zipper sige, mayo pa siguro. Buligan ko ikaw. Buksan ko ina. Dali lang. Diyan ay pa. Hindi mo na likod ang nauyatan mo. Ay, ari ko gali sa tubang mo. Ikaw joker ka gida. Excited lang abi ako, Kat. Kay balo ako, Jo. Dugay mo na ini nga ginahandom Dugay nang handom ko nga ipabatsyag sa imong pagpalangga. Sige. Buksan ko ha. Yan. Ara na. Bukas na. Sige. Kakson ko ng gown mo. Sige. Kuhaon na naton. Uy, hala. Ano to, man? Uy, do si Lolo Miloy man to? Hala. Lolo Miloy? Ano to, man? Kristal, lagi sa gama, sa kureng. Kureng pa na pabangdan. Nangabuhi si Catherine kag si Jojo nga malipayon. Upod ang bilog nga barangay Naisyaga. Kag diri nagtakop ang aton pinakauna nga drama sa NYGC Blind Drama. Madamo gid nga salamat sa inyo pagpamati, pagsuporta, kag pag-subscribe sa aton nga channel. Apang wala pa kami lubos nga makapaalam, yari anay ang mga nag-intra kag nagpadala sang ilang mga entry sa aton nga drama. Sa ilaw ng gabi, unti-unting sumisigla. Mga ngiti sa kalsada, damang-dama na. Tambolay tumutok-tok, puso'y napapasabay. Fiesta na naman, tara na't magdiwang. Migo, Ariel Mar Iscaro, Kevin Bordan, Lito Palermo, Michael Loses, Charlie Bordan, Joseph Chua, John Paul Misperos, Eugene Lanzagarita, Carl Ivan, Carl Malon Montesido, Miss Jarly Duran, Raymond Dalunes, Randy Jos Maparan, Rodolfo Makilan, Sweetenia Magbanwa, Maki Paloma, Paul Jan Organya, Miss Nonali Albacete, Ryan Quezon, Hil Andan, Peter Gabrina, Rayjan Domingo, kagang aton audio vision editor, Romel T. Pineda. Ako naman, si Papa Mel, Emilio D. Magbanwa. Bantayin ninyo ang masgin pabaskog nga Barangay Naisyaga. Diri lang sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama kag 106.9 AS FM. Ini nga mga drama ang aton ini. Saya, fiesta, sa bawat kanto buo.